Sa iban pang balita lokal, plano nga ipasirado sang tag-iya sang duta nga nahamtangan sang porsyon sang aganan flyover sa Pavia ang bahin sang karsada bangod wala gihapon sila nabayaran sang Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa interview sang Bombo Radio kay Aurora Hamotilio, tag-iya sang mga duta, yagin pahayag at tubdo hindi sila mabayaran sang gobyerno, may kinamatarong sa gihapon ng mga iniisa mga duta nga nahamtangan sang flyover. Dugang pasiling nga nagplasta liwat sila sang pahanumdom nga private property no trespassing sa idalom sang aganan flyover bangod tuyo nga ipasirado ang porsyon sang dalan, partikular ang karsada nga ginalabayan sang mga salakyan halin sa Banwa sang Santa Barbara. Manumduman nga sang nagligad nga Desyembre 2025 unang nagbutang ang tag-iya sa mga warning sign sa dinang padulong sa ilang project engineer sang DPWH kag sang IBC contractor agod bayaran ng isa kalote. Apang pahayag ni Hamotilio, wala pa sa gihapon nahatag sa ila ang kulang 106,000 pesos sa isa kalote bangod wala pa sang kwarta sa sa iya nga inugbayad ang DPWH kag IBC. Sa karon nagapanawagan ng tag-iya sa DPWH nga bayaran na mga inisang insakto kag kompleto para sa ila duta nga nagamit sa nasabit nga proyekto. Ang flyover gani nasakupan o nagatindog sa lot nga where we belong. So it was submitted, the documents were submitted, were submitted that time after na comply naman ang requirements. And then DPWH said, thinking we will be paid right away. But DPWH told us nga no money was yet not yet arrived. Ay pang money available. So we waited, nag-comply naman ang requirements September 2022 yata to, 22 or 2021. Then we waited until now. So, sang September 2025, 3 years na nga na-comply namin. We waited for the claim and yet no claim was paid for us. We can't do otherwise, but we have to wait and the follow-up was done. But sad to say, no budget daw. Nabarian si Aurora Hamotilio, matandaan nga isang nagpadulong sa sudad kag probinsya sang Iloilo si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ginsiling-siling may pondo ng gobyerno para nga mabayaran ang mga right-of-way claimants para sa subong tuig ni matapos nga ginpalabot man sa iya ang madamo ng mga reklamo sa mga tag-iya sang duta nga nahamtangan sa mga proyekto sang gobyerno nga tubtob subong wala pa nabayaran.